ang pag-angkon sa Tahanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time. 30 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4. Saga! Manyaga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong, Biyernes na kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 12 kita sa bulan sang Nobyembre. Tuig 2021. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo and Sindol Sorilla. Di naman ninyo kami no tob-tob. Sa isang tak na subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pinakamaraga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man, mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong aga. Ang aton mga Bombo Patrol, reporters sa field. Subong man, aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So ano pala pila kamarga pangunang mga balita nga aton iya nga tutukan subong yang aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pila iya ka mga pangunang mga balita aton iya nga paghahatagan sang pagtamod subong ha sa sining Biyernes naman edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga nagapangunang mga balita lokal, hibaloon naton ining pagdalahig no biktima bala sang nalamita sa pagpangluthang sang katapos ang Philippine Army no sining 15 anyos nga bata no nagtaliwan gid siya kay nagpinalupok ining katapos ang Philippine Army no chekero naton ining pinaka-latest update sini ha sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo. Diya sa probinsya man sang Negros Occidental ginpalipot na ang curfew hours no. Ang curfew ginpalibot na from 12 midnight up to 4 a.m. Samtang update kita sa Comelec Bacolod, naglabot na tanan sa 320,000 no? 320,990 ang mga registered voters. Inaglapaw na gidya sa target nga last election niya, previous election, 312,000. So sa pagkamadamo mga nagparehistro diriya sa aton sa may siyudad sa Bacolod. No? Sa dugang pa nga mga balita, nga aton niya nga diskusyonan, update kita no? Sa nangin tikang man sa karon ni Mayor Sara Duterte sang Davao kahapon. Matamat na gini kaklaro, no? Nag-resign siya sa PDP laban, no, ginpasa niyang iyang written nga resignation. Kag nagsumpa sa lakas CMD party. Di ba naghahambal na gid ate? Klaro na gid sa sining sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Kay kahapon, no, yara man siya gani, no, sa kasal sang bata ni Senator Bong Revilla, no? Pero partner man sila ni Bongbong Marcos. No? Pwerte, no? So, klaro na gid ano? Sara Bongbong tandem or ano matabo? Sara Pacman tandem? Sapak? Pwerte, no? Mga twist subong sa politika, hindi mo gid mabasa, no? Kay nibaluan naton si President Rodrigo Duterte kag Senator Manny Pacquiao may meeting man nga ginpatigayon sang tinalikdan pagidiya ngadlaw sa Malacañang. Ang hambal sang COMELEC magapagwa sila sang final list sang mga kandidato
no, pa sa 2022 election. Kag subong man sa aton nga mga kabombo, pila iya ka mga senador nagpangayos ang bulig sa Korte Suprema matapos nga ang hambal ni President Rodrigo Duterte nga hindi sila magtambong sa hearing, no, Senate probe nga ginapatigayon. Kag subong man sa aton nga mga kauturan si Ellen de Adarna kag si Derek Ramsey kasado na. No, nagpakasal na sila nga duha. So, amo ning mga nagapanguna nga mga balita ang ato niya nga diskusyonan. Samtang kita nagapangalagad subong yang aga, dirigid lamang sa Lunes nga or Biyernes nga edisyon sa ato niya nga palatuntunan ang CAP 226 sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, no? Subong adlaw, no? Tapos man or November 12 tapos ang iniiya nga summit. So again inita na ng ato niya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad subong yang aga. Trigid lamang sa Biyernes nga edisyon sa ato niya nga palatuntunan. Sa mga kabombo naton, kamusta? Kamusta kamo dira sa mga kauturan naton nag-monitor sa aton sa 630 kHz? Sa inyo sila nga tagsa ka mga radio dial or nagaupod sa aton sa Facebook Live, sa Bombo Radyo Bacolod or mangin sa mga kauturan nato nagaupod man sa aton iya sa YouTube. Sa YouTube channel, you can like and subscribe gid sa aton iya nga YouTube channel sa Bombo Radyo Bacolod. Okay? So, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa subong iya nga aga ang of course promo naton, no, diri sa Bombo Radyo ang nagapadayon lang 1-2 panalo promo 2021 kay manti 1-2 panalo promo, no, part 20 na ni, no, sang promo naton sa aton yung mga kabombo kag mga ka-Star Nation. Nakita nyo man, nasaksihan nyo man diri sa Bombo Radyo Philippines ang adlaw-adlaw naton nga cash siyahan. Di ba? Araw-araw, balde-baldeng pa-premyo na may cash siyahan pa. Di sige-sige ina ang pagpanghatag naton sang premyo sa 3 ka mga winners everyday o kung 15 ka mga winners kada semana. Kag sa sulod sang 6 ka oras ang premyo ang regahulat sa tanan nga maswerte nga magadaog. So, ano pang inyo ginahulat, no? Entra na! Kay 6 million pesos in total prizes nationwide. May isa ka winner sang 1 million pesos cash para sa grand prize. So, amo ni ginambal naton madayon gid ang Paskwa kag ang masunod nga ika-74 nga bombo milyonaryo ang may baluan mismo sa adlaw sang Paskwa. That will be on December 25. 4 ka mga winners sa 50,000 pesos per regional winner para sa aton niya nga Grand Draw, Luzon, National Capital Region, Visayas, and Mindanao. Kay manti ang guaranteed prizes naton in 24 key areas. Ang ato niya nga first prize is 15,000 pesos, second prize 10,000 pesos, third prize 5,000 pesos. So sa ato niya daily winners sa kada estasyon sang Bombo Radio and Star FM, 3 ka mga daily winners, meaning 15 ka mga winners kada semana nga may 1,150 pesos in total prizes each, no? 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga valor sa gift pack. Lunes to Biyernes ang promo. Magadugay sa sulod sang 7 ka semana. Araw-araw may cash siyahan sa 1-2 Panalo Part 20 sa Bombo Radio Philippines. Agud magpasakop, magbakal sang mga required nga mga proofs of purchase sang aton nga mga promo sponsors sa mga supermarket, groceries kag sari-sari stores nga malapit sa inyong lugar. Ebaluan naton nga nagsugod na ang aton iyang promo sa mga kabombo naton
halin pa ni iya sang November 1, so butang balon subong ikaduwa na ni nga semana sa panghatag naton sang mga papremyo, no? And ikatatlo nga semana sa pagbato naton sang inyo sa mga entries. Gani, no? Sa inyo dira nga puti nga sobre kung wala ka pakahulog isulat ang mga masunod nga impormasyon, no? Name, address, signature, contact number, proof of purchase, week number, no? Week number 3 kita, title sang promo, kaya ang pangalan sang Bombo Radio o kung Star FM station sa inyong lugar, no? So, i-seal nyo na ha, sang maayo ang mga envelopes. Agad hindi madula kung mahulog ang mga proofs of purchase ngayara sa sulod sini. Adlaw-adlaw, may tsansa kamo nga magadaog sang mga dalalagko nga mga papremyo, no? Lunes tubto Biyernes. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sang Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyo sa nga lugar. So bantayan kag pamatian gid sa mga programa sa Bombo Radio kag Star FM stations ang paglawag sa mga special designated drop boxes nga malapit sa inyo sa nga mga puluyan. So sa liwat, humalin Lunes tubto Biyernes, dapat nakatutok sa pagpamati sa inyo sa nga mga radyo sa Bombo Radio kag Star FM bangod mahimo nga mabunutan ang inyo nga mga entry sa tatlo ka mga daily winners para sa instant cash kag gift pack worth 1,150 pesos, no? Meaning 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang gift pack. Tatlo ang mga magadaog adlaw-adlaw ha, humalin Lunes tubto Biyernes, 15 ka mga winners kada semana sa sulod sang 7 ka semana. Ang premyo amo nagahulat sa mga daily winners, kada winner hatagan ini siya, no? Take note of this. Sang anong ka oras nga tion, no? Palugit kumbaga bala, no? Sa Tagalog pa. Anong ka oras nga tion sa pag-claim sang inyo sa niya nga premyo. Kay kun syempre, kung hindi ka makaabot sa sulod ya sa anong ka oras, ti forfeited ng imo premyo. Iti ang sekreto dira, matikid gid sa Bombo Radio. Ti maghulog sa inyo sa mga entries agud nga may tsansa nga mangin isa sa tatlo ka mga palaron nga magadaog adlaw-adlaw, no? Sa paglawag naton sa aton iya nga mga daily winners. So padayon lang ang pagbakal kag paggamit sa mga proof of purchase nagikan sa mga masunod nga mga Bombo promo sponsors nga wala untat man ang inyo sa nga pagpasakop kada semana sa aton iya nga mga proofs of purchase, no? Ti tuman na gid niya kapos, no? Like sa mga mister dira sa tagsa iya ka mga panimalay, no? So dapat, no, sa inyo dira, no, sa aton nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo, like sa mga Mr. Alfonso Brandy, no? Gets ang lasang hanap mo. Isa proof of purchase, isa ka battle cap sa bisan ano nga sa isang light, platinum, zero kag solera, isa na ka entry, no? So amo ni bla sa aton nga mga kauturan niya ano ang puro priming, no? Subong hindi man niya pwede sa aton iya nga mga public places, pero ti sa aton niya tagsa ka mga panimalay, no? So si Mr. Yet amo ning ginapangita si Mrs. Alerto no? Sa isa ka battle cup sa bisan ano nga size ang light, platinum, zero or solera, isa na ka entry. And of course sa aton nga mga kabombo ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, no? Sa aton iyang mga kauturan, no? Sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House, no? Te isa ka coupon for every 100 pesos purchase sa jewelry, watches, ukon bisan ano lang nga pawned item. And of course, subong nga pandemya, kinanglano nato ng food supplement, di ba? So, panyawan, seed panyawan, basta panyawan manunggal. Isa ka empty blister pad o kung banig sang panyawan luyang dilaw, mangosteen, makabuhay food supplement capsule o kung panyawan banaba o kung garlic plus makabuhay food supplement capsule, isa na ka entry. So, sa aton iya nga promo, there is again sa 1-2 Panalo promo part 20,
para sa pinakamasadya nga Pasko sa madason nga Bombo Milyonaryo mismo sa adlaw sang Pasko, December 25, 2021. 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw balde-balde ang papremyo na may cash siyahan pa. So good luck sa aton iya nga mga entry centers. No? Kasi sa aton nga mga entry centers may mga loyal gikita nga mga entry centers no sa aton nga mga kabombo. So good luck ha. Mga kapiyan-piyan gini sa aton kag malay mo ikaw ang mangin Bombo Milyonaryo. Okay, sige. So, subong iyang aga, no, padayon sa aton iyang pagpangalagad. Drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Ang bal ko na gani kay na, no, pet sa 12, kita sa bulan sang Nobyembre. And kung tanawon mo, mag-Christmas countdown kita. It's 43 days to go na lang mga kabinan. Kag, Christmas na. Grabe, amo na kadasig ang ato niyang mga inadlaw, no? 43 days to go kag mag-celebrar na kita sa adlaw sang Paskwa! Okay, sige, subong yang aga, no? Sa aton yung mga kauturan. Kamusta ang aton yung palibot syudad sa Bacolod? Hindi tayo mapakta, nagatulo-tulo ang kalibutan, no? Nag-ulan. So, mas maayogid nga pagwata sa aton niya nga tagsa ka mga panimalay. Dala kita sa paraming sa aton niya nga lawas, no? Very, very important sa aton yung mga kauturan kag sa aton niya nga mga kabombo nga mayara kita ya sa payong or jacket or kaputi. Sa mga kauturan, tas mga nagapanindahan aga pa, kay manti may mga jutay, may mga kulo karinderya or mga kauturan tanga ate, kinanglan manindahan, kaya marigamo sulod sa panimalay, aga pa, mapalibertad, or mapapurgos public market. Ang Central Market, abe do medyo ulo adlaw na, no? Pero libertad, just pinakadto pa ka rin ng mga kauturan ta, no? Everyday ginaya. Or ang Burgos Public Market man, tiko malapit-lapit kaya sa Burgos Public Market. Gani sa mga utod ng mga vendors, hello, dira, no? Ang mga nag-monitor sa aton, tag sa kaaga. Or sa mga kauturan naton, subong iba nagaluto na ni gani, no? Nagamata na, ibanta naman yung mga kauturan, gopod sa aton subong sa Facebook, ho. Naka-tune in na kay mas nami gidya, no? Nga temprano pa or aga pa, updated na gid kita iya sa mga balita, no? Aga pa, updated na gid kita iya sa mga balita. So, sariwat ha, subong iya nga aga sa aton yung mga kabombo, kamusta iya ang aton nga palibot sa syudad sa Bacolod. Ang baltanag, medyo katulot-aliti, nagaulan-ulan. So, somehow, ibang tang mga kauturan yung kinanglan. Friday, subong, medyo makapoy-kapoy for the entire week. Pero bangon lang, no? Kinanglan, tagyapon niya nga magkayod. Kinanglan, nga magtrabaho. No? Yung balganit, hindi man niya pwede nga sa panimalay ta, mahulat lang tayo sa grasya. Kita gadya mga dapat nga magpaninguha tag sa iya ka adlaw, no? Amo nang pinaka-importante sa tanan. So, saliwat, subong iya nga aga, sa aton iya nga mga kabombo, kamusta ang aton iya palibot sa syudad sa Bacolod? Chikero nato na, una nga hugnat sa balita sa patrol sa subong iya nga aga, no? Sa aton nga mga kabombo, ang aton iya nga palibot, and of course, sa mga kauturan naton, mga drivers, no? Kamusta ang biyahe? Basta ganun sa mga pandemic, hindi mayong biyahe, no? Pero sige lang, amo na, why good choice, no? Pero mabugtaw, or ibang tang maktor, mapulaw bugtaw. In fairness, tiyan mo man gani, ang curfew diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, 12 midnight to 4 a.m. Ang syudad sa Bacolod, man nakapagwas ang advisory, but kung mag-amos ng matabo, stand still nga at 10 p.m. to 4 a.m. ang aton nga curfew sa ibaloon naton sa dugang pa nga mga announcement. Pero klaro naman na iya sa bahin, iya sa probinsya sa Negros Occidental, no? Sa aton nga mga kabombo nga 12 midnight to 4 a.m. No? Ang ano ni gani, 12 midnight to 4 a.m. ang aton iya nga curfew. Sige. So, sa liwat, kamusta ang aton iyang palibot sa syudad sa Bacolod sa subong iyang aga? Chikero nato na sa unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo ni Zil Minardo. Ang
aton iya nga sitwasyon, no? Ang sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Ibaloon naton, no, sa sining una nga hugnat sa balita, no? Ang ano ni gani, ang paglibot naman sa patrol sa subong naman iyang aga. Ako diduluong sa inyo ang pinaka-latest update mo na sa mga kauturan tati. Magluwa sa radyo, kalabanan sa inyo, nag-monitor gid sa aton sa Facebook, no? Kay lain ginaya kung makita nyo ang sitwasyon naton diri sa sa syudad, no? Makita nyo, ay mo na ning Bacolod City, no? Amo ni nga ako nga dutang na tawhan kay manti ara ka mo sa luwas ang pungsod, kalabanan diri sa mga kauturan ta, yara iya mga kabiran sa luwas ang pungsod, no? So that is why nga naga-monitor gid sa aton. Okay, sige. Chikero naton ang una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo, yan ni Ziel Midardo sa subong yang aga. Bombo Ziel, maayong aga! Yes, sa Bomboan ayong aga sa aton nga tanan, especially sa aton nga taga Palamati. Bomboan live kita diri sa Bacolod City Public Plaza Bomboan. So klaro gid ni sa aton nga live o kana sa video naton Bomboan nga medyo mabasa subong ang dalan no kay tinaga ulan-ulan naman. So ang kalangitan sa Bomboan medyo nagagalom-galom no do matupa naman ang ulan no ano oras o na hindi talang mabalaan. So sa mga kauturan naton madalagit sila pa yung Bomboan. So ang mga jeep subong nga nagabiyahe Bomboan, so medyo majutay pa lang kag ang mga tao nga may ara binaga-walking or may naga-jogging-jogging diri sa Maya Plaza, no? Majutay pa lang gid kang may pipila na ka mga tricycle diri nga nagabiyahe nga area Bomboan diri sa Maya Bacolod Public Plaza kag ining mga nagapaninlo naton nga mga kauturan diri no aga pa ni sila nagablugtaw para magapaninlo diri rain or shine man ini Bomboan no magulan man ni kag mag-init ya kada ka checkyan naton diri sa nga sitwasyon. So medyo aga-aga pa ni sila nagapinaninlo di kisa taga alas 3 siguro ari na di sa una sang nagapatigayon di sa nga registration sa Maya Bay Center. So kaagahon pa lang aga pa ni sila nagabulugtaw Bomboan. So ang mga nagabiyahis ning jeepney o ko na mga jeepney driver no ang mga sakay sini nila Bomboan jutay-jutay pa lang gid kag pila man di ka minuto ang ilang ginahulat antes nga makapasahero sila kung masakaan sila sinisa nga pasahero Bomboan. So matawhay lang subong ang dalanon ako ng syudad sang Bacolod ang Bomboan amula na ang dalanon no medyo mabasa-basa gid kay nakaululan no sa nga kagabi pa daw nagagulpi lang nga bundak sini ang ulan no mayo-mayo subong nga kaagahon kay daw nag-uluuntat siya Bomboan. So halong-halong lang sa mga motorista nato no especially sa mga motorista kag sa naga-bike hinahinay lagi ni sila Bomboan kung diin man sila magapadulong. Bombo Zil, no? Yes. Ang mga bumaligya dira sa may Bacolod City Public Plaza, kamusta sila? Kay ang na-notice bala naton, siguro mga kauturan ta, damo gid man ang damo gid man ang ni gani pagtawag man. Damo gid man ang nagaguluwa na subong in fairness. So makita naton ang mga bumalakal dira do medyo damo-damo man, no? Yes, correct gid Bomboan akong gabi diri. No, gabukas ini sila mga alas 7 medya or alas 7. Hasta na sila Bomboan mag-gabi na no, alas 9 nagawatamat na ini sila panira. So kaya madamo-damo man diri ang nagabaligya, no? Na madamo man ang nagabakal ka nagatanaw diri Bomboan sa may plaza. Dapit na nga daw mga bazar-bazar sini okon mga damo hindi sila mga ginabaligya Bomboan, no? Ilabi na gid kami na gidugan magasaulog na sa Pasko ang iban sinidira nagabakal sa ila pang Pasko siguro sa ilang mga himatao kon sa ilang mga abiyan na Bomboan. So okay man dira ang ilang mga sitwasyon no. May mga tulda-tulda dira sila ang trapal ang ginagamit Bomboan kag dira man sila nagatulog sa sulod mismo sa ilang mga baligaan Bomboan. Pamugani man, no? Pero ni isang nagliligad balakit ito halos every year na da sila as early as 4 a.m. may mga ni kitawag nagabulugtaw na da sila, no? So mahimo ati medyo pulupigado man si Bong pero ti makabulubutwa man sila sa ilang sitwasyon.
amo gani Bomboan no. So kung tanawon ta lang gid medyo majutay gid hindi amo sini kadamo ang nag balakal ini sa ila Bomboan no kay kumpara naton sa nga nagliligad nga tuig kung gabi tuod kaga kagahon nagang iban diri nagablugtaw na kagiba nagapamukas na Bomboan especially kung may ara misa diri sa may simbahan Bomboan sa subong adlaw ra gid ini sila nakabukas kay ang pipila pa lang o ko na jutay man ang nagatao nga naga bisita dira o ko na nang nagalabay no Bomboan wala pag isang naga masiling naton gid nga nagalagaw o ko naga kadto gida para magbakal sa ila Bomboan so sa kadamuon sa ila Bomboan no medyo matunga gid ang ilang benta sini kaga hindi gid amo ina kadako ang ilang income sa adlaw-adlaw nga pag baligya nila diri Bomboan kaga damo ina Bomboan o kung naka ano gani tawag mabudlay man ini para sa ila Bomboan kiti sa kadamuon sa ila no ang managay ginahambal kung di mabakal ang customers ni swerte ni ang mabakalan nila Bomboan so pero kadutay na lang ginada sa mga naga binakan pag ikumpara naton kaga mga presyo bala Bomboan so medyo mahal man gid no tan-awa naton diri kag compare sa Pilajica Mall. Pareho Bomboan nga mga baligya no pareho din sa da mga bazaar diri o kon sa mga naga-display sa Bacolod City Public Plaza Bomboan. Amo gani man ti actually gani amo pa nang hibaloon naton kiti sa Metro Manila mga nagabaligya sa mga amo sinabala dapat ti mga fully vaccinated gid so ibaloon naton ang ila man dira nga mga reaction no Bombozil kun ti mga vaccinated sila amo na ang kay ti ang vaccination very important subong Amo gid gani Bomboan no kung may ara sa pipila ka mga fast food chain nga ang mga customer nga hindi fully vaccinated hindi makadainin so dapat amo man na Bomboan ang sa parte sa mga manugabaligya na kung hindi man sila fully vaccinated Bomboan no baka galing kang sila may ara nagareklamo Bomboan nga iti wala man na pilitay magpabakuna patungod nga amo na ang ilang pangatanaan na Bomboan so may komplikado daguro kung daw may problema dira sila especially kung ini sila hindi magpabakuna o kung nahadukan sila yung magpabakuna Bomboan so pero gina-encourage din ini sila naton nga kung pwede pa lang o kung na posible nga magpabakuna sila kung kinanglan din nila Bomboan magpabakuna no kay ti sa pila na gani ka sulit-sulit naton nga ginahambal nga amo ini ang makabulig para sa ato na Bomboan nga madula na ni kag mabuhingan ini ang kaso o kanang COVID-19 na Bomboan so dapat magpabakuna na lagi kiti kadamo man sa supply sa nga bakuna nga nagaabot diri sa aton sa hindi lamang sa Bacolod City Bomboan mangina sa bugos nga Negros Occidental. Kasi para man sa ila Bomboan no makabato ang ilang immune system sini sa COVID-19 na Bomboan. So ara naman na sa ila kung magpabakuna sila or hindi kay wala pa man isang layi Bomboan nang ginapasara kung hindi ka magpabakuna so hindi ka na pwede makabaligya. Wala na galing Bomboan ang problema kay mi ara gid pila sa aton nga mga kauturan hindi sila gusto o kung nahadlokan na sila magpabakuna Bomboan kasi mga dugay-dugay guro kung makumbinsi ini sila no nga kahit ang iban sila nagapaminsyar man ini sa epekto no kay iban man daan makasugid Bomboan do grabe man o kung mahadlokan man ang tao sa ila nga mga pagpakamalain sini sa bakuna Bomboan so amo na Bomboan no kahit kadamo naman sang vaccine wala man ni may nalain nga natabo mismo kita gani Bomboan naka fully vaccinated nga kita ti kusog laman tayapon kaga basko gid kita Bomboan amugid so wala pa sa ila bugtaw subong aga Bombozil sa Bomboan sa paglabay din nato no wala pa gid mi nakabugtaw sa ila sarado pag initanan ang mga baligaan diri sa may Bacolod City Public Plaza Bomboan so diri sa may atubang sa may police station sa dalom sa police station wa na Bomboan may ara man sa Japon yung mga
homeless ini sila nga dira nagatululog, no? Paagwanta naman sila bambuan so mga katungnawon sini ang kaluoy lang ni ganito sa bambuan, no? Ang mga wala ini bala pamilya, may pamilya man ini sila guro, no? Pero diri lang sila nagalagaw-lagaw ni kay ang iban ini sa ila bambuan, no? Mga sakit ini sa paminsaron. So kung sa gani, no? Kilala na natabo nga tungod sa katigulangon sang iban ini nga mga homeless nga mga bambuan dira sa Bayan Katedral. Sa una daw may ara dira nga babae nga tungod guro sini sa ulan init kaga wala insakto nga pagkaon ginbawian sa nga kabuhi bambuan, no? So maayo kita ni bambuan kung ang aton pagid sini nga gobyerno ni ara programa nga ining mga homeless bala bambuan nga diri sa Bacolod City o kana sa Negros Occidental matagaan man ini sila pagtamod o kana mga pamilya man nila sini bambuan. So kinanglan man ni nga kung may ara naman sila pamilya bambuan pangitaon man ini nila ang ilang himata na maluoy man ini sila kahit ang iba sila mga tigulang na nadiri so kadamo ginadi sila sa may area gid sa nga public plaza diri sa siyudad sa Bacolod bambuan. Okay, sige. Salamat gid Bombo Zil. Sa bambuan live kita diri subong sa Bacolod City Public Plaza ini si Bombo Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Salamat kay Bombo Zil Minardo sa unang nga hugnat sa balitang indirong sa aton subong yang aga diri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Sige, mapos kita iya mga kabinan for a while pagbalik sa aton nga paratuntunan. Diskusyonan ta. Sus nagainit na gid sa national, no? Ano ning tikang ni Sara Duterte pero tikalabanan na hibaluan na gid wadang padalaga ni siya presidente sa pusod Pilipinas. Pero ano matabo, no? Sa aton nga mga kabombo, paano grabe mga twist, no? Nag-resign siya sa ugpong pagbabago. Ang ina-expectar ma-replace to siya sa kay Bato de la Rosa sa sa pagka-presidential candidate, pero nag-take out siya sa lakas CMD. So, sinong iya nga pagabuslan? No? So, hinitanan. Ang ato niya nga diskusyonan sa ato niya pagpangalagad. Rigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Dahil kita, standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod Okay, sige, 5 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 saga. Sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sa subong iya nga agadri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. By the way, sa mga kauturan naton bauti kahapon, ara na matamat na kaya ang November 15 nagahilapit na mo para sa substitution. So, ay gidya sala, no? Ang panagupnop sang kadamaan nga ti amat-amat na nga nagaklaro ang dalagan, no? Sang plano, no? Ni President Rodrigo Duterte or ni Davao City Mayor Sara Duterte. Nanti makapili gidya sa pagka-presidente sa pungsod Pilipinas. Kahapon sa pinaka-latest, no, sa aton yung mga kauturan, nag-pass sang iya sining resignation ang ang alkalde sang siyudad sang Davao sa nag-pass siya sang resignation iya mga kabinan sa iya sining regional party nga hugpong ng pagbabago. And then, after which, written pa to ang iyang ginpasang resignation, no? Diba? Bombo Anthony, sa aton yung mga kauturan, kay sa aton yung mga kabombo, written ang resignation. Meaning, ti siya yung gidyang nagsulat. So, may mga gina-imply man na. Nagpakita, more or less, kaya ti kung written, ikaw gadyang nagsulat ya. So, una best yung imo, sining sincerity. Ya. Doon mo nang gusto, abi nila, yung gusto sang sining alkalde, sang siyudad sang Davao, bata ni President Duterte, nga ipakita, kung nga ang written resignation, hindi normally sa aton, magsulat kita sa mga letters na ti, naka-ano na gid man yan, ano na gani pagtawag sa Bombo Anthony, sulat na iban, niya handwritten, handwritten nga resignation. To all officers and members of hugpong ng pagbabago, it is with the profound sadness that I hereby tender my resignation from our beloved party. So, my support will always be with you. Anyway, I will always be grateful for all the things you have taught me. Daghang salamat, Inday,
Sara Duterte. So, amo na sa aton yung mga kauturan sa aton yung mga kabombo. And, pagka hours later, so, yan na, nagwa naman ng balita. Davao City Mayor Sara Duterte Carpio has joined the Lakas Christian Muslim Democrats Lakas CMD Party. So, adding more fuel to speculations nga she is running for a national position. Perhaps the presidency, amo gina, no? In the next year's election. In next year's elections. No? Ito nag-resign na siya mo sa iya sa nga regional party hugpong ng pagbabago hours earlier. No? Sang sina nga hapon kahapon. So nag-oath sa iya nga oath on Thursday before House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez, amo ini ang Lakas CMD President. Nga gin-welcome siya abi si Davao City Mayor Sara Duterte. The oath taking place sa Revilla Farm sa Silang Cavite. Sa Revilla Farm sa Silang Cavite. Debero naton si Senator Ramon Bong Revilla Jr. Amo niyang Lakas CMD chairman ang nag-witness sang oath-taking. Si Romualdez, chairman sang House Committee on Rules, hambal niya na prove ng track record with excellent credentials. Si Mayor Sara, munang hambal niya, as a mayor sang Davao City. So, kahit amal niya, mangin asset na siya sa Lakas CMD, manabing mga paghambal dira, no? Mga reaksyon diri. Naibaluan nato, ano ba ang Lakas CMD? Ang Lakas CMD, amo ini siya ang party of former President Gloria Macapagal-Arroyo. No? Had fielded placeholders in case Duterte Carpio decides to run as president. In June, ang Lakas CMD indicated nga it will renew its alliance with Duterte Carpio's regional party, diba? Mo nang ginhambal before. Adding it would be ready to support naman, naghambal to sila way back sa June. If he should, kung magpadalagan siya bilang presidente sa pungsod Pilipinas. Naibaluan naton nga ang ining alkalde abi is known to have close ties with Arroyo. No? Amo ni ang Lakas CMD's President Emeritus and was said to be instrumental sa way back 2018 si former President Gloria Macapagal-Arroyo ang nangin House Speaker. Pero sa tutuod lang gid sa kung tanawon mo gid sa pinakaidalom, hindi si Mayor Sara gidya ang may close nga ties with Arroyo or former President Gloria Macapagal-Arroyo because tigiya amay si President Duterte because he was then a Davao City Mayor. Presidente abi si former President Gloria Macapagal-Arroyo, mayuhay na gid ni sila, alay na gid ni sila sa pamulitika. So kung tanawon mo lang sa aton yung mga kabombo. Although lately gani why naman nag-float kun nagdibla kay nagahambal si Mayor Sara Duterte, hindi kuya magpresidente, hindi kuya. Hambal si Iman. Amo man na dibla sang una ginambal naton, amo man ang ginambal ni President Rodrigo Duterte sang time nga mapapili siya to sa pagka-presidente. Nagalibot sa presidente, hindi kuya magpresidente, nagalibot lang ko sa federalism. Amo man gyapon. Although grabe no, iba nagpati gid nga hindi na badalagan si kumbaga bla, igin-shield gid tanan niya. Ang initanan niya nga nakahibalo, sinitanan niya mga taktika. At syempre, sinupabi si President Duterte. He shielded her son, or her daughter, sa tanani, hindi pagdeklarar mo yung subong niya. Human na dayon ang show. No? Habang isang iba, no, perting script ba? Pero tiya mo niyo, dibla? Tiway gini nga nagwa man nga, mahimo siya sa Lakas CMD siya nga tigot kang paminsaron sang iban niya,
Kay grabe nga mga, Bombo Anthony, kung tanawon mo, ginpapadalagan nila si Bato de la Rosa, ginpukaw lamang to, kay nagkakatulog. Si Senator Bato de la Rosa, hugbong ng, ni gani pagtawag man, sa kwan ni siya, sa political party ni President Duterte, PDP laban, Bongo, amuman, subong nag-take out si Mayor Sara sa Lakas CMD, sa diin siya makwan, sa diin siya, at idamo to kandidato, diba, gini-isa-isa na to ni last time, sino mga kandidato magapapili sa presidente, tidra na siya mas-substitute, pero hindi mo gidya, although, kalabanan iban, ginatanaw ni padlagan na siya presidente, pero ka-unpredictable sa mga taktika, sa mga style. Hindi mo gidya ma-fathom, hindi mo gidya, that's President Duterte's move. Naibaluan ta naman ang tanan. So, si hugpong ng pagbabago, Secretary General Anthony Del Rosario, nagambal nga, si Sara Duterte stated sa iyang handwritten resignation letter dated November 10. Nabala natin, hambal niya, it is with profound sadness that I hereby tender my resignation from our beloved party. My support will always be with you, and I will always be grateful for all the things you have taught me. Daghang salamat. Inday Sara Duterte. So sa sining mga sugilanon, sa mga sugilanon, talk about her running for a national national post, naglapta last week after nga nag-withdraw siya sa kandidatura niya bilang Davao City Mayor. So, masiba na, hara na. Under Commission on Elections rules, she cannot run for a national position under a regional party. Naibaluan ta na. Dapat national party, hindi pwede sa regional party. So, si Duterte Carpio or si Sara Duterte, who previously declared that she will not run for president, naibaluan naton is the most preferred subong presidential contender base sa recent survey. We are not saying that because mambal nga amo to, pero sa survey na iya. Naibaluan taman-tanan. Siya ang nagapanguna sa survey. But despite that last time perting panago, hindi ko magdalagan. Same old story sa iyang amay, no? Naibaluan taman. Siya na ang nagapanguna sa survey kung tanawon mo. Although kung pink yang imo yata gipusoon, timambal ka ba niya, wala na iya. Di normal na iya. Because may biases ka na mo. Kung ara naman tagipusoon mo to kay Isko Moreno, amo na. O rara ka to kay Pacquiao. Speaking man sa kay Senator Manny Pacquiao, gulpi siya nag-meeting sa Malacanang. Timambal sa iban, ang tanan nga naglanabo, scripted, mambal nila, grabe no, nasulod gid ang tanan sa paon sa aton nga presidente. Everybody was thinking before nga, seryoso na si Senator Manny Pacquiao. Grabe gid ang pagpangamalaot niya sa korupsyon. Di subong niya doon naglain ang huyop sang hangin, Bombo Anthony. Gulpi lang, ato na to siya nag-meeting kay President Duterte. Why na tong mga corruption issue nga to? Dula na. Although tinigambal man Senator Manny Pacquiao, hindi madalagan kuya. Meeting to ya with President Duterte, pero madalagan kuya sa pagka-presidente sa pungsod Pilipinas. Going back sa Sara-Go tandem in 2022. Posible pa na diba? Walaway na naiya. Pero, again, sa aton yung mga kauturan, everyone was expecting base sa PDP laban. Siya kaya muna partido sa iyang amay mo. Pero, why pa to siya? Diri siya sa Lakas CMD. Matapos man, di ba, ginendorso man isang PDP laban si President Duterte to be its vice president candidate. Nagambal gid si Sara Duterte, hindi ko yung magdalagan. Kiti ba yung gina-specular pag yung Duterte tandem? Hindi ko yung magdalagan, no? Hamal yan ni Sara, sa amon niya nga pamilya, isa lang niya dapat madalagan sa national position. No, tiko nang amay ko, tinangambal man to before si President Duterte, interesado siya, pero
Pag natabo si Bongo ang nag-file sang kandidacy niya, nagibi man to gani siya sa tinlakdan nga adlaw mo. Another naman hambal sa iban, sus famas awardee. Perte, no? Diba, before sini, may interview sa kay Albay Representative Jose Maria Clemente. Hambal niya, si Sara Duterte would likely run under de la CMD. O, tinatabo gid. Former Chief Presidential Legal Counsel kag senatorial aspirant Salvador Panelo naghambal. Sara Duterte must run for president and not as a vice president to prevent her from becoming an unproductive and dormant bureaucrat spare tire. O, tira ka na magkuha sang clue. Nga ang intention gidya, mapadalagan ni siya bilang presidente. Sa aton nga mga kauturan, kaya anong pagtanaw nyo? No? So, amo na, ti mga alay na yan ni President Duterte ang nagapahambal. So, we'll see sa masunod niya kaganapan. Sa aton nga mga kauturan. Di bla? Klaro na kahapon natuto siya. Pero kahapon, by the way, samtang ko di sa silang Cavite to siya sa farm nanday Senator Bong Revilla, Bombo Anthony, dito siya nag-take oath. Kiti maten siya kasal sang bata ni ni Senator Bong Revilla gin kasal, nagmaninay si Sara Duterte, si Mayor Sara Duterte. Ato man to si Bongbong Marcos, so sang picture nila ni Bongbong Marcos ga-abrisyete, amo na tawag, Bombo Anthony. Inang kamot niya bala kahit pareho sila maninay maninoy. So iba nagambal, ari na, Marcos Duterte, Marcos tandem. Kung mag-Duterte, Sara Duterte, Bongbong Marcos tandem, iban, Masara Bongbong tandem na ni. Di kay, kuna mo ning dalagan, si Sara Duterte, gidya, pero, ang pamangkot, naog si Bongbong Marcos, mapasettle siya sa pagka-vice president. Diba, nila, no, kaya kung tarawon mo, nagapanguna Sara Duterte sa survey mo. Pero iba naman nga ba, hindi Marcos na iya. Now or never, kaya tarawon mo, edad niya, pila na subong. If sobra na siya sa isinta, if mahulat siya for another 6 years, lapit na siya 70 anyos. May mga amo pagid na, kabalo ka sa pamulitika, puwerteng ridingay man mo. Kung pamatian mong isa, do kapiho man. Pag papatian mo ding isa, kapiho man. Pero ang gali, wala man. Why sa may makapredict kung anong masunod nga matabo. Anyway, ang aton rin, dulo diskusyonan man pero kung tanawon mo, lapit naman lang, November 12 ta subong. Today, it might be, or tomorrow, another story naman balita naman kung ano na matabo kay Sara Duterte. But one thing sure, manalagan ni siya presidente. Why hindi siya masettle sa vice president, amay mo subong knowing President Duterte. Kag sa iya nga mga moves yati, amo gid. No? So, dira amo nang pamangkot kung Masara Bongbong tandem or Masara Pacquiao tandem kay ambal sa iba naman nag-meeting to si Pacquiao sa kay President Duterte. So, kung ma-settle na siya, do you think why man siya sa pangayon nga pag nga sa part niya man basi masapak tandem man Sara Pacquiao tandem, although pwede mo lang na kinastan to nag-announce na si Pacquiao nga hindi kuya mag-vice president, ma-presidente kuya. Susperte. No? Sa inyo ayan sa mga kauturan naton, anong pagtanaw kag pag-analyze nyo diri sa sitwasyon sa mga nagakalanabo national. Kung ang matabo, kung si Sara Duterte ang mapapili sa pagka-presidente, Leni Robredo sa piyak, tibaw, first time puro babae, hindi man, although may mga kandidato man nga iban, pero kung tanawon mo lang, faction, babae mga ka-enkwentruhanay. Although in the first time, kasi si former President Cory Aquino, nanging presidente, babae, ikaduha ni sila subong kung sino ni sa ila, kung babae or lalaki sa gihapon.
So amo ning mga interesante no nga mga balita nasyonal sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Kitaya nga mga pumuluyo. Syempre mas maayo no nga maka makapanilag kita sa sitwasyon. We have to kinanglan pa nung dumon tagid kay ang masunod niya naman ni presidente nimo. So meaning kinanglan mangin responsable kita sa pagboto diri sa syudad Subong, sa syudad sa Bacolod, pero tingka panglakaak ang mga registered voters naglalapaw sa target. No, tikita taman to kung damo nagparehistro, no, di ba? Balikan tang Patrol Bombo Anthony. Kita taman kung ano kadamo ang nagparehistro sa pagkadamo-damo, no? And Subong ang pinaka-latest figure sa Comelec Bacolod. Ang registered voters Subong as of this time. Kay mga ilisipon pa, 320,990. Close to 321,000. Ang previous election nga registered voters, 312,000. So imagine, close to 9,000 ang nagdugang. Plus, may 8,000 pa nga ilisipon, although sining 8,000 hindi maginitanan, mga nagparehistro, gidya nga bago nga botante, pero iban, diba, may mga change man. Pero kapati taya nga kalabanan diri, nagparehistro, gid. So, imagine, so let's say makadugang ka lang diri 6,000 or 5,000, pila na? 220,990. Lapit, grabe no, lapit more or less mga 328,000 na muna nakdamo mga registered voter. Bacolod City maski sa national, ang target lapaw na kayo. That's why ganito, ang tubulang pag-extend sang voters registration, nagayong tas man nung Comelec, lapaw naman sa target, tenhon mo, damo pag gusto magparesto, tenhon mo na, no? It is our right man tuod nga magboto man. So, kinanglan, kiti do ka participative subong, kasi maybe, yung isa naka-factor, kiti exciting, halin sa local, up to national. No? Ti mga kauturan ta, kinanglan maboto, kita, which is dapat gid kinamatarong tang magboto. And ang isa mo kaboto, hamili na siya kayo, nga ma-exercise naton, kag panamdumon ta, sinuni ang ibutang ta. No? Ang insakto nga kandidato, nga dapat naton ibutang sa pwesto. Sige. Bantayan ta na. Kay damo pa ni mga developments, standby lang kamo sa mga developments naton na ginapresentar diri sa Bombo Radio. Balikan naton ang patrol sa dugang pa nga mga balita si Bombo Zil Minardo. Sa dugang pa nga mga balita, Bombo Zil, please go ahead. Yes, sa Bomboan, so dakop sa ginpatigayon nga bypass operation asang Silay City Police Station ang isa ka suspetsado kung sa diin kilala kay Rolly Agbon. Rolly Agbon, 21 anyos, kag residente sang barangay Lantad, Silay City, Negros Occidental, Bomboan. No? So, ang suspetsado ini narekubiran sa 5 ka plastic sachet of a suspected shabu Bomboan nga nagabalor sang 42,000 pesos kag mayara man nga mark money kag iban hapagin nga mga drug items sa Bomboan. Sa Bomboan, ang suspetsado yari na subong, no, nakahunong sa Silay City Police Station for proper disposition. Sa Bomboan, para sa dugang nga mga impormasyon kag detalye, pamatian naton si Police Lieutenant Colonel Robert Pitati, ang hepe sa Silay City Police Station. Nakuha na mo na siyang award naman. Okay, Bombo Zil. Yes, sa Bomboan. Sige. So, ano ni siya? Illegal nga droga. Yes, sa Bomboan. Nadakpan na siya, no? Kag nakuhaan sang abalor nga 42,000 na Bomboan. Kag kasubong man Bomboan, ang Silay City Police Station nakagawad sang natagaan sang medalya ng Kagalingan Award, no, from a drug operations ini. So malipayon gagin baton sa Silay City PNP kay nagapasalamat gid sila sa Ginoo sa nabat ini nga natigayon sa bulig man sang mga pumuluyo a local government unit kagatapo man sang kapulisan nga yara sa nalain-lain nga departamento kag nagapahanugyan gid ang hepe sa Silay City Police Station yung si Police Lieutenant Colonel Robert Pitati Bomboan, no, nga sa mga kapulisan
nga padayon lang ang pagtrabaho kag kasubong man sa mga pumuluyo nga hindi gid mag-engage sa illegal nga aktibidad, especially on illegal drugs. Kag kung mayara enforce ang community, ipakig-angot lang gid ini sa Sorilla City Police Station na Bomboan. Sa Bomboan, pamatian naton ang tingog ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, ang hepe sa Sorilla City Police Station. Nakuha namon na siyang award naman as sang ano pa na namon nga operations bala sa barangay Mambulak agin. Oo, drug operations ang last April pa actually na drug operations conducted by our state. Sang pagbato natin sang award of course kita kay natin kita sa award. Then thanks may operations kita positive. Then ang awards nga ni nakuha natin ang award because of the cooperation and maano din nga pag-ubra sa atong personnel diri sa Silay PNP, particularly ang operatives natin sa station drug enforcement team na nagtrabaho gud sini supervise lang naton iniled during conduct of operations. And then with the support of our LGU That yung biktima nato na si out support din siya sa atong tanan endeavors when it comes to our operations again sa all forms of illegal activities, specifically ang our campaign against illegal drugs. So pasalamat kita sa tanan-tanan na naka-accomplish kita sa amuning operations against illegal drugs, and because of that nagahan kita sa award. Grateful kita nga nagahan kita sa award ang ganyan because of that accomplishment. So sa akong personnel dito sa Silay PNP, as we continue to do our mandated task to serve and protect the people of Silay City, lalo na kita magsunod kita sa implementar sa atong chief PNP na intensified cleanliness policy, specifically ang cleanliness in our offices and cleanliness in our ranks, na mag-avoid kita sa pag-engage sa mga o illegal activities. So, any activities na makatarnis sa image sa unit. And then to the people of Silay City, pinahangyo na ko na stay away with illegal drugs, particularly those personalities na para subong nag-engage sa illegal drug activities despite na grabe ang atong kampanya against illegal drugs. So hangyo ko nga unta ko na ninyo na hindi na makapaayo sa inyong lawas, sa inyong pamilya, and hindi makapaayo sa ating komunidad. So patuloy ninyo lalo pa subong kita sa pandemic, health natin, ang proteksyonan natin. So ang drugs is isa yung substance na makapawikin sa aton resistance sa lawas natin at pag-indikid ni maayo na magbaba sa aton panisaron. So stay away or stop engaging or mag-using illegal drugs. And to those law-abiding citizens, kindly report kung may ara man kamo information na ma-receive para sa neighborhood ninyo. Bombo Zil? Yes, sa Bomboan, sa motang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate. Okay, sige. Sa Bomboan, namuyad sa balita gikan sa patrol ini si Bombo Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Salamat kid kay Bombo Zil Minardo sa dugang pangamabalita gidiron sa aton subong yang agad rigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Dugay-dugay yarin naman nato mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga pagpatigayon sa region-wide tie-up sa subong iyang aga.
Ang ato niya flagship station ang Bombo Radio Iloilo, subong man ato mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. By the way, ginpasakaan sang gobernadora sa probinsya sa Negros Occidental ang padya sa sinuman nga makahatag abis ang impormasyon agud makilalaan kag maarestar ang nagpatay kay Provincial Consultant Mariano Antonio Marton Cui III, no? Kaysa sulat ang ginpermahan ni Governor Bong Lacson nga may petsa iya November 11, 2021 diri na pagkit nga kung sino man ang mahinabiluan sa krimen ang pwede gid nga makapakig-angot sa National Bureau of Investigation 1.5 million pesos no nga padya. So dali lang gid. Yari na ang ato niya mga sister stations sa Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Bomboan, Bacolod, good morning! Welcome gid kag maayong aga. Bombo Richard, Bombo Radio Western. Bomboan? Sa liwat, welcome gid kag maayong aga. Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Western 33 Visayas. minutos ang nakaligad sa takna nga alas 5 sa aga. Kung na lang alang Bacolod, taon-naon ta ang Rojas will check sa koneksyon sa Bombo Radio Rojas. Rojas, good morning! Epekto kung kaysa no sa mga wala pagintindihan ay worst ay mga nagakalamatay. So daw natural na lang na yan sa mga banwa-banwa no, like for example banwa sang tapas wag gid ni nasa barang duha ka makabuhi gin naluthangan kagabi sa may parte sang San Nicolas banwa sang tapas. Dagan ta sang tugang impormasyon na ano kag ining isa ka persona nga naga-utas man sang iya kabuhi dira sa may parte sang banwa sang Sigma. Balikan nato na kay man naka-standby sa line ang aton nga mga sister station Bombo Radio Western Visayas. Maayong aga. Maayong aga gid, Bombo Radio Rojas. Bombo Jan upod mo diri sa Bombo Radio Iloilo. Anong mga dlagko nga mga balita sa Bombo Radio Rojas? Rojas? Dahil lagi, mayo tong audio to kayo na, pero may problema naman to subong. Standby sa aton sini nga mga kabombo. Diri sa aton sini nga pagpangalaga 34 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 5 sa aga. Balikan ta ang mga sister stations ta. Ari, Kalibo, kon Waitas Bacolod, kagro. Standby Bacolod din Roas. Check tanay mga dlagko nga mga balita sa Bombo Radio Kalibo. Kalibo, good morning. Ari. Welcome ka, good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Chan, mga nagapanguna naman din mga balita sa banwa sang Kalibo, isla sang Boracay, kag bilog nga probinsya sang Aklan. Di sa isla sang Boracay na naman ako, no, may iara nga takop ang amon nga mga katapos ang autoridad. Ini matapos nga natukiban na naman, nagagamit na naman sang ini nga peke nga resulta sang RT-PCR test result. Apat ni sila bali magpamilya kag moto nagtabok sa nang ligad patong adlaw sa isla sang Boracay. Kaya siyempre gina-process pa na kag gina-double check kagabi gin-double check na kag ginpaabot sa mga otoridad ang ilagal itong gingamit nga PCR test result para makatabok sa Boracay. Fake na gali. Kin pangita to sa sila sa ginaokupahan nila nga hotel, sa sikat nga hotel dira sa isla sang Boracay. Kamo to subject sa pagka-file sa nga nagakigo nga kaso, falsification of documents kag siyempre ang kaso related sa ini nga COVID-19 pandemic. Ang apat, subject man nga pagadalon sa isa ka hotel diri sa Kalibo para i-quarantine kag samtang na quarantine igapahaw mga iga-file nga kaso kontra sa apat nga mga membro sa pamilya. At kiba nabi nga ang ina nga mga nagtatabok sa isla sang Boracay, siyempre pag ginambalton Western Visayas sa Panay Island pwede katabok basta may vaccine certificate lang. So ini siguro laban-laban based to sa initial information nga ginatag sa aton sang pulisya. Bali ini siguro base halin naman ni sa may part sang Luzon area nga naggamit sang peke kay gusto matabok sa isla sang Boracay. Di na nga mauman kay man based to sa LGO basi subject man nga iga pagkakwanan sa pagiging persona non grata. Kag sa dugang pagit namon diri man nga mga balita diri man sa
Banwasang Kalibo sa may part sa barangay or barangay Bulwang, Banwasang Numancia kagapon. Bali patay ang misis, no? Matapos niya ginbuno to sang iyang mister. Ang natabo kagapon mga alas 10 ang aga, gindala sa hospital ang ini nga biktima nga si Lovelyn Suarez, no? 37 anyos, kag taga Iloilo kuno ini. Taga Iloilo ining si Lovely Suarez, kag wala na maingabot sa pundri nga balay pabulngan di matapos nga makangkon sang tama sang pagpangbuno sa iya nga liog. Based to sa investigation sang amon nga katapos ang otoridad sang Numancia PNP, mga 8 AM sang aga naga-shot ng ini nga duha ka mga persona nga mag-asawa nga si Andres Suarez kag ina nga si Lovelyn Suarez, upod ang iya nga tiyo nga si Mr. Jose Pizarro, 62 years old, kag residente man sang nasambitan nga lugar dira sa may Ati Village, barangay Bulwang, Banwasang Numancia. Based to sa panisayon sang ina nga si Mr. Jose Suarez, ang tiyo sang ina nga mag-asawa, nag-shot, no? Kag nabot sa punto nga nag-joke ang ini nga misis, ining si Lovely Suarez, iyang mister, nga may akon yang kabit. Siguro daw napikon tong si mister, ining si Andres Suarez, ginkuhaan niya to sang matalom nga bagay, daw kitchen knife, kag gintutok sa liog sa iyang mister, pero gulpiada lang nga nag-ursa si misis, kay suno sa mister, daw iya lang nga tani man to nga langal, pero naghulag si misis, nag-ursa ati mo to nga nalastruhan ang iyang liog, gindala na sa ospital, dead on arrival na. Subong ginahulat pa sang Numancia PNP ang pamilya ni Lovely Suarez na sa part sang Iloilo, kung nagpamati sila nga magkadto diri sa amon nga police station sa barangay sa Banwasang Numancia para maistoryang pulis kung anong mangingin plano sang ina nga pamilya kontra sa ining asawa nga si Andres Suarez. Kag sa lugar pagid namon nga mga balita diri sa amon sa Kalibo sa probinsya sa Aklan, ang may kantanan naglanong diri sa amon sa Aklan, may mga yara nga mga nagadiscuss nga mga tricycle driver, may mga yara nga mga vendors mo nga palabuton nga eleksyon na. May mga yara naghambal nga amo to siguro basi may tendency nga padalagan sa national position ang ina nga si Inday Sara, amo na nga nagapalipat-lipat sa sang iya nga partido kag nag-withdraw sang iya nga kandidatura sa pagkalkalde sa Davao. Siguro basi kon ma-president or vice-president na, depende na lang. Amo nang nakadiskusyon diri sa amon sa Kalibo. Amo lang niya, nay mga napuna namon nga mga balita diri sa Banwasang Kalibo, isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Jan. Maraming salamat, Bombo Radio Kalibo. Tamo na excited magbakasyon sa Boracay, hasta nga mamiki na lang sila sa ilang mga RT-PCR resulta. Check tanay, vlog ko man nga mga balita sa Bombo Radio Bacolod. Bombo An, good morning. Welcome kid, kag maayong aga sa imo, Bombo Jan, Bombo Radio. Bombo Jan. Audio gyapon problema ta kid. Way gasulod di ang imong audio. Balikan ta kada dugay-dugay sa Bombo Radio Bacolod. Check tanay, balikan tanay ang aton sining connection sa Bombo Radio Rojas. Rojas, good morning. Good morning, Bombo Radio Western Visayas. Ang mga balita diri sa Bombo Radio Rojas, diri sa may parte sang syudad sang Rojas kag Bilogman nga probinsya sang Capiz. Kadungan man sining desisyon gani ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte nga kahapon nag-resign siya sa regional party na sining hugpong ng pagbabago kag ining pag-take off niya kahapon sa Lakas CMD. Nagapati diri ang isa ka criminal lawyer nga ti magapadalagan gini si incumbent Davao City Mayor Sara Duterte sa national posisyon. Either president lang gid ini o kon vice president. Sa interview namon diri kay Attorney Nelson Borja, at siyempre hindi man makapadalagan sa national position si Mayor Sara Duterte kung nara lang siya sa iyang regional party. That is why nga bisan masakit ko para sa iya, nagbiya ni siya sa iyang regional party ang hugpong ng pagbabago.
Ginalantaw man diri isang publiko nga ti madayon gid ni Bombo Jan, Bombo Radio Western Visayas ang tandem posible ni BBM o kun ni Bongbong Marcos kag ni Sara Duterte o kun may arasang posibilidad nga ti magapadalagan man si Sara Duterte sa pagka-vice president pero iya sila nga mangin o kung substitute ini siya o kung substitute ini siya sa posisyon ni presidential aspirant Bato de la Rosa kag ang iya sila nga VP amo si Senator Manny Pacquiao. So Domingo ni Bombo Jan ang ginalantaw sang publiko nga ti balantayan sa mga posible pronouncement o kung mga anunsyo sa mga nagapadalagan gani sa nasambit nga mga posisyon. Kag sa dugang namon diri nga mga balita no sa amon diri sa may syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz ining isa ka PDL bala nga nagpalagyo dito sa may BJMP Dumalag sang nangaligad nga adlaw sang Martes wala na siya sang dugang nga panumbungon nga igapasaka kontra sa iya ini ang sandig sa taga PIO sang BJMP Regional 6 sa interview namon diri kay attorney Jairus Anthony Duhilio sa BGMP Regional 6 kay makabig ini siya nga detention prisoner pa lang ining si Christopher Formalidad nga taga Kabatuan Iloilo. Bag-o pa lang ini siya nga nadakpan or nagapaydalom dira sang quarantine sa may BGMP Dumalag that is why nga ti bisan tuod nagpalagyo ni siya sa iya nga pagpadalam dahil sa quarantine wala ni siya sang igapasaka or wala ni siya sang dugang nga kaso magluwas na lamang sa iya kaso kung existing nga kaso nga RA 9165 o kung paglapas sa Republic Act 9165 or Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 matapos nadakpan ni siya sa bypass operation. Kagang kaso na lang namon diri sang COVID-19 sa may probinsya sang Capiz 129 na lang amon diri aktibo ang kaso matapos nga may nagka-record kami sang anom kagabi bumudyan 14 ka mga dugang nga naka-recover kag wala sa madugang sa napatay. Kagang amon diri overall COVID-19 cases sumugod last year 2020 9,408 con 9,408. Amo na so far mga balita diri sa probinsya sang Capiz. Balik dira sa imo Bombo Radio Iloilo. Damo ka salamat Bombo Radio Rojas. Check ta balikan ta aton yung koneksyon sa Bombo Radio Bacolod. Bacolod, good morning. Welcome gid kag maayong aga Bombo Jan, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental una tigin bawian gid sang kabuhi o pagdangat sa hospital ining minor de edad ano ni siya babayi 15 years old. Tapos may isa kapilason ginkilala man kay Felix Estomo 52 anyos tanan nagapuyo sa barangay 1 syudad sang Kabankalan no sang nagpalupok ining ginakilala miyembro sang Philippine Army. Ang suspitsado ni ginkilala kay Sergeant Lito Valdivieso kag nagapuyo sa Punta Tala sa Haro, Iloilo, no? Bombo Jan, Bombo Radio Western Visayas, apang naka-assign siya sa 94th Infantry Battalion sang Philippine Army sa barangay Urong, Syudad sang Kabankalan. Diyamakon mo, palupokeyas, tang 15 anyos na lamita ang masubo gid siya kay nagtaliwan gid ni ang 15 years old nga ini nga babayi. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita no diri man sa may syudad sang Bacolod sa confirmation by the way sa amon sa gihapon sa probinsya sa Negros Occidental ang curfew diri naghalog na gid from 12 midnight to 4 AM na no paghalog-halog sa mga restrictions man sa amon diri bangod ngati nagdubo na gid ang kaso sang COVID-19 and nabalita man sa amon diri sa may syudad sa Bacolod update pinaka-latest sa City Comelec office ang mga registered voters diri Bombo Jan gapang lakaak mo sang previous nga election 312,000 ang registered voters subong niya 320,990 pero hindi pa ng final kay may 8,000 pa ini nga ang COMELEC nga ginaisip sa 8,000 ni kung
Pero most likely kalabanan ang mga new bag-o nga mga botante and iban rin posible mga transfer. Subot tambalon, amo na kadamo ang interesado nga magboto man subong kay ti baluan naton sa nag-register ya. Perting pilahay mo sa pagkalaba no sa nga pilahay man driya sa amo niya gusto magboto driya sa may driya sa may syudad sa Bacolod kay man tinay baluan nga halin sa local up to sa national amo ni ang interesado ang mga kauturan man amon diri sa Bacolod nga magbotar man. Kag subong man sa dugang namon diri nga balita ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental ginpasakaan niya ni ang padya sa sinuman nga makahatag sa impormasyon agud makilalan kag maarestar ang nagpatay kay Provincial Consultant Mariano Antonio Martonque III kay sa sulat gani isang gobernador ni Governor Bong Lacson kahapon November 11 ginhambal niya diri nga kung may ara sang nahibaluan sa krimen nga makipag-angot sa NBI so 1.5 million pesos ang padya. So amo ni mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo dyan. Maraming salamat, Bomboan, Bombo Radyo Bacolod. Amo na naturo tong mga ginpang-mention ko ni Commissioner Guanzo nagligad ng mga tinrak-trak nga mga botante ito nga gindala sa syudad sa Bacolod. Anyway, sa amon diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, of course, pareho sa inyo dira, ginaistoryahan man diri ang madrama nga Webes sang hapon kahapon sa sining finally pagsumpa na ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa isa ka national party ang Lakas CMD, a step closer para nga magpadalagan sa isa ka mataas nga posisyon sa pungsod. Kahit hindi man siya pwede kapadalagan under her regional party ang HNP hugpong ng pagbabago kundi sa ilo siya sa national party, one step closer. Expected na ina sang pila ka mga lideres sang Lakas diri sa amon nagligad pala nga daan nga mga binulan amo na ina ang mga nagagwa nga impormasyon so wala man gid sila nakibot samtang dugang nga balita update sa sining sunog nga nagluntad sa banwasang Dumanga sa diin 4 diri ang nagkalamatay at 3 ka kabataan nga puro minor de edad kag isa ka nanay ang isa ka maestra ginatanaw karon kag handa ang IPPO Iloilo Police Provincial Office nga magbulig sa investigasyon kay magluwas sa electrical in nature nga posible kabangdanan sang sunog may nakit-an man nga lead ang Bureau of Fire Protection nga posible sa idalom sang balay naghalin ang kalayo meaning basi kun may naghungod sunog basi lang amo na nga imbestigaran man na samtang istoryahan or dugang diri nga balita sa Iloilo baw ang amon diri nga expansion sang more power block no diri sa mga sakop sang Iliko 1, Iliko 2, Iliko 3 no tigina question ini sang pila ka mga miyembro sang power block sa House of Representatives hindi sila magpating nga manubo ang presyo sang kuryente kung makasulod na ang more sa probinsya siling nila basi gani kung mas magsaka pagid amoy ng mga dlagko kag talalupang doon nga mga balita ang ginabantayan sang tanan anong masunod after nga nagsumpa sa Lakas CMD si Sara Duterte kay daw hindi man matabo nga magsara Pacquiao kay siling ni Pacquiao after sa istoryanay nila sang presidente sa Malacañang nga madalagan gid siya presidente ang ginatan-aw namon diri Sara BBM ang kaso nga disqualification ni Bongbong Marcos sa Comelec posible ma-hostage sa dira madalagan ka presidente nga ma-disqualify ka man lang kung madesisyonan sa Comelec nga daan kami bag-o nga frat brother si President Duterte sa Comelec subong toho madlagan ka nga ma-disqualify ka man lang o kung mag-giveaway ka sa kay Sara Duterte or ginatan-aw gani sa iban nga kaalyado ni Presidente Arroyo nga sang Lakas CMD nga base kuno kun may term sharing man sila basta sugot lang isa nga mag-vice sa isa sa ila Bomboan Bacolod Bombo dyan. So sambal ko na gani puwerte ka puwerte tanda no. Sino ba sang last time to kung madumduman mo dibla si Senator Manny Pacquiao gani puwerte tong krakasaya mo ni corruption tapos dugay-dugay meeting siya sa Malacañang although ay matanay gambal nga pag meeting niya tumatras na siya sa pagka-presidente tapos si Sara Duterte hindi ko yung magdalagan
same script man sa iya nga amay last time sa pagpapili sa pagka-presidente, di ba? Why mo ito yung nag-ako si President Duterte? That's why nga nagsikat ang substitution. So here comes Sara Duterte, no? Ang matabo, kabalo na reading naman ang sitwasyon, ma-substitute ni siya. Tapos hindi pagid sa PDP laban, no? Sa lakas CMD, pagid sa partido, pagid ni former President Gloria Macapagal Arroyo, nga known ally gid ni President Duterte, no? Kag naging House Speaker man sa ila sininga time, pwerte Bombo dyan, no? Hindi kagid dyan. Kumagabla puno sila sang sorpresa, although na reading naman na sa aton iya nga mga pumuluyo. Bombo dyan? Amo gani, siling sa iban, kumita na yan. 2016 pa lang kumita na yan. Pero galing si Romualdez, nga pariente gid ni Bongbong Marcos, tinanay niya Romualdez, na dira nanumpa si Sara Duterte, posible nga may compromise na gid nga nagkalanabo balan mo hindi man pwede nga magbungguanay sila nga duwa kay siling gani sang ibandi mas taas ang rating ni Bongbong Marcos kumpara sa kay Sara Duterte. So hindi pwede nga lakaran ni Sara Duterte sa Bongbong Marcos. Hindi man pwede magkontranay sila kay ang mga solid DDS kag ang BBM subong daw isa man lang man Rojas. President si Bongbong Marcos kag ti kumadayon ning disqualification niya Bombo dyan, Bombo Rally Western Visayas. Pwede ni siya nga magpanaog, pwede pa ni siya makapanaog sa Vice President tapos sa aka or magasaka si Mayor Sara Duterte, no? So doon man gyapon sang perdik kaya man gyapon ang tandem. Pero may pila magidiri ka mga nagahambal nga tiba si posible mo na gani maga-substitute si Mayor Sara Duterte sa posisyon sang presidential aspirant man nga si Senator Bato de la Rosa kag ang ginalantaw gani nila nga ti ang iya sila nga mangin vice presidency Manny Pacquiao kay man ti amo to gani nagistoryahanay ining si Pacquiao kag si President Duterte pero ti man nagahambal man nga ay magakuan gid magapadalagan gini si Pacquiao sa pagka-presidente hindi gini siya manaog sa muna lang posisyon Bombo dyan. Amo gani kag isa pa kun mag Duterte Pacquiao ti puro Mindanao na karon. Wa isang may madala to sa Luzon kag may mamuwersa man diri sa Visayas para sa ila. Pero ti bantayan ta na subong kay sa Lunes na lang niyo ang 15 nga katapusan sang substitution na kalibo. So muna kani no Bombo dyan, ang pinaka final task lang gid na Lunes nga adlaw pero expected naton basikon na by Sunday no November 14 may mga yaragid nga mga laban-laban may ma-fix na gid no kung sino ang magatambalan o kung ano gid man ang pinaka-final nga mangingin move ni Presidential Daughter Mayor Inday Sara Duterte. Ang importante nanda no ang presidente kung sino gid man ang mga president kang mga vice president ang importante paayo sa aton sa Pilipinas mulang na Bombo dyan. Ti maayo man sila tanan kuno Pacquiao, Moreno, Robredo, De La Rosa, Marcos, tanan sila puro man kuno maayo. Balanta lang na sa Chimpo election galing kay ti dapat amo ni gani nga dapat kilalahon tagid tanan-tanan nga mga kandidato naton. Amo nang upod sila sa aton permidi mati sa permidi sa Bombo Radio kay ginadulong ta sa ila ang pinakauling mga impormasyon kag ang dugang nga pagkilala sining mga kandidato nga naga-offer sa ila kaugalingon nga mangin leader naton. Hindi ko na mabalik sa inyo. Thank you gid Bombo Radio Kalibo Rojas Okay. Bacolod. Ini si Bombo John Felco Talento para sa Pambansang Radyo Bombo ng Pilipinas. Anthony. Consistent overall number 1. Sige. Salamat kid Bombo Radio Western Visayas. Suwain kita yung mga kabinamanibilin nga tiyempo. Standby na ha. Sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition, may kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Cuello kag Bombo France Andrew Burgos sa gihapon. Liwat, ako ang inyo alagad Bombo Sindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga